Sa number 2, isa ka aksyon protesta ang natala na magasugata sa State of the Nation Address ni President Ferdinand Marcos Jr. Pagamarcha gikan sa Provincial Capital Laguna nagkalain-lain nga mga grupo nga magkaalyansa padulong sa Government Center replica sa Hulyo 27 santo sa State of the Nation Address ng Presidente. Sumad sa isa na katuig ang SONA ni President Ferdinand Marcos Jr. kung saan iya nga nasambit ang mahiya naman kayo sa pagtumod sa korupsyon angot sa flood control. Suno sa grupo sa idalom sang taong bayan ayaw sa magnanakaw at Abusado Network Alliance wala sa gyapon na dangtan ini. Sila ang nagapanukot na sa presidente. Mga 5,000 ka mga kaalyado nila ang ginapaabot nga magamarcha sa dalanon sa Marso 27 suno sa kay Noli Rosales o kon sa July 27 suno sa kay Noli Rosales. Wala labot nga gusto nila pasabton ang presidente. Sila man ang nagapanawagan nga pasabton man sa mga ginahaboy sa iya akusasyon sa vice presidente nga si Sara Duterte. Marcos singilin, Duterte panagutin ang panawagan sa grupo. Base sa amon pag-meeting, 2 times na kami meeting, so dako ang full commitment sa atong simbahan nga magaupod ang ilang tumuluo sa para upod sang sa sininga protesta si dalom sang One Economical Council o 1C sa Negros. Nag-commit man sila nga popdo nilang ilang mga tumuluo kag nag-imbita man sa mga school para magaupod man ang aton yung mga youth kag hindi lang libro kag kinaalam sa sulod sa eskwelahan dapat ang ilang matun-an, dapat matun-an man nila ang pakig-away sa dalanon para baguhon nato ang aton yung sitwasyon. Mga ano kada mo na, sir, in-expect, sir? So expectation na mo no base sa gipresent dito sang grupo sang tama na ara kami sa 5,000. Sa buklura ng magagawang Pilipino sa malawig no nga maisa na naman katuig kapag deklara niya sa mahiya naman kayong SONA niya pero sa gihapon wala sa ukon pipila lang no ang mga yara sa tuktok nga na preso bagi sa korupsyon si Jinggoy pa lang no kagka madami pa sa ara dira nga involved nga mga senador kag mismo sa aton nga executive nga level nga pagasakton naton para prisohon